Ang Republika sang Rwanda ang nahamtang sa sidlangan sang Aprika. Kada tuig ang Rwanda ginakadtuan sang masubra 1 ka milyon ka mga turista. Agud makita ang katahom sang ilahas nga kasapatan, mga kabukiran, ilabi na gid ang mga subakag linaw. Sa higad sang Linaw Kivu, na amo ang pinakamalapad sa Rwanda, nahamtang ang banwa sang Mahoko, kag diri masapuan ang aton proyekto sa Buluthuan. Ini nga Buluthuan amo ang madasig nga sabat sa panginahanglan sang edukasyon nga base sa Biblia kag sentro kay Kristo. Ang mga kabataan nga nagaeskwela sa mga buluthuan sang gobyerno sa Rwanda ang ginmanduan nga magtambong sa ila klase sa tion sang Sabado, kag nakadugang ini sang kabudlayon para sa aton mga pamatanon. Luwas sini, ang mga kabataan ang gintambakan sang kalibutanon nga mga butang. Gani, nadugangan man ang kabudlay agud maproteksyonan sila gikan sa mga pangdaya sang kaaway. Ang amon handom kag tinutuyo ang mahatagan sila sang edukasyon nga magaduso sa ila palapit sa Dios kag mangin mapuslanon sa sasini nga kabuhi. Kami nagapangabay sa amon mga kautoran sa bilog nga kalibutan, palihog, buligi kami sa pagpatindog sini nga buluthuan para sa masanag nga buwas damlag sang aton mga kabataan. Sa dirang ang unang Sabado nga halad ang pagakolektahon, palihog maghatag sing bugana, agud himayaon ang Dios paagi sini nga proyekto. Kag ang ebanghelyo ang makalabot sa mga suba kag linaw agud tandugon ang mga tagipusoon nyadtong nagakinahanglan kay Kristo. Ini ang amon pangamuyo nga kabay pa ang Ginoo magapakamaayo sing bugana sa mga dulot kag mga manughatag ang inyo mga kautoran nga lalaki kag babayi gikan sa Rwanda.